Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Jose de Dios? Ang isa sang anay leader sang mga Slayers? Oo, siya matuod. Apo ni Jose de Dios si Lauro. Apang pagpati sa mga Slayers, nakaimbento si Jose sang bag-o nga armas batok sa mga vampira. Ang makamamatay nga hilo nga paagi sa hangin, nga sa mga vampira lang makaapekto sang maayo. Apang wala niya ginhatag sa mga kaupod ni ang formula. Anong natabo? Basta na lang siya nga nagbiya sa grupo. Kag nagdesisyon nga mangin ordinaryo na lang sibilyan. Pila ka bulan matapos nga mapatay ang kamanghuran niya nga utod nga si Manolo. Nagapatigit siya nga ang mga kaupod niya. Ang sa likod sang pagkahulog sa pilas sang ginasakyan ni Manolo kag sang asawa sini nga si Sylvia. Supak si Manolo sa prinsipyo sang Slayers. Kag pila ka beses na sini nga ginkumbinsi ang utod niya nga si Jose nga magwa sa grupo. Kuna mo, nagbiya siya sa grupo. Tugod din patay sa mga ini ang utod niya? Idi sigurado kon ang pagbiya niya sa grupo. Amo ang tuman nga pagpangasubo. O kon kaakig sa mga kaupod niya nga ginapatiyan niya nga nagpatay kay Manolo. Kag antes siya napatay, ginpasa ko na ni Jose sa iya anak nga si Miguel ang formula. Apang pila ka bulan na nakaligad, napatay man si Miguel. Amo gali? Oo. Kag ang dumdum sa mga Slayers, kaupod sini nga nalubong sa iyalulubngan ang formula. Apang natukiba nila pila ka tuig nang nakaligad, nga napasa gali ini ni Mario sa iya anak nga si Lauro ang formula. Nagpamalibat si Lauro. Apang wala nagapati sa iya ang mga Slayers. Ang buot mo silingon. May ginhimo gid man nga formula si Jose batok sa aton? May ara. Kag isa ina sang rason
Kung nga nga nagasaylo-saylo sang ilistaran si Lauro sang bata pang yanak. Ang dumdum niya, kung nakaluwas na sila sa radar sa mga slayers, sa nagpabilin sila sa lugar sang iaasawa. Apang nasalapuan gihapon sila sang 5 katuig nang nakalikad. Kag tungod nga nagpamalibad si Lauro nga ihatag sa mga slayers ang formula, ginhimo nila nga hostage si Paula agod mapasugot si Lauro. Anong buot mo silingon? Sa kahadlok ni Lauro nga matuoron ang pagpamahog sa mga slayers nga patyon si Paula, mismo sa atubang niya, napilitan siya nga buhaton ang formula nga ginpasaulo lang sa iya amay. Hindi ako makahango pa. Kung hostage ang babae nga ini para mapasunod ang iya amay, paano nga siya anangin super astra? Hindi man gani siya vampira. Paano naton siya magamit batok sa mga slayers? Karon nga ari na siya sa aton poder? Kaluya siya katama. Kag panulo ko gani, daw tagumatayo na siya. Imposible nga siya ang super astra. Halin pa kay nang pamati ko sa ila. Kag wala sila makaibalo nga ako mismo. Abyan sa babae nga ara sa sulod sang kristal nga ina. Apang, nga Paula ko no ang ngalan niya. Samtang Tessang ginpakilala niya sa akon. Bahala na kung si Paula man. O kung si Tessa ang ngalan niya. Apang kilala ko ikaw. Makikambal ako sa iya pagi sa kaisipan ko. Patawara ako. Nakaibalo ako. Nga hindi mo ako mabatian. Apang gusto ko nga magpangayo sa patawat. Sa mahimo namon nga buhaton sa imo. Kinanglan lang namon luwason ang amon kaliwat. Hindi namon pagtugtan nga pamatyon kami sang kaliwat ninyo. O, ba, nakita ko. Kado naghulag ang iya mga tudlo. O, wala na. Wala na naghulag. Basi kung pananawan ko lang ato. Ang buot silingon sini. Kita naman ang mahosted sa anak ni Lauro para i-blackmail siya sa paghimo sang hilo nga among makapatay sa aton. Kay kung hindi, patyon naton ang iya anak. Amo sinang plano mo, Damon? Bilang isa sa may mataas nga posisyon sa aton kaliwat. Gusto ko mabatian ang bahin mo. Ano? Kung amo sina ang plano? Dapat lang naton nga protektahan ang aton kaliwat, hindi bala? Katungdanan naton ina. Kag kung kinanglan isakripisyo ang kabuhi sang isa ka inosinting nga tao para sa ikaayo sang tanan. Amo sina ang buhaton ko. Nagtulokay sila nga tatlo. Gusto ko basahon ang ara sa ila kaisipan. Apang grabe ang ilataming. Hindi ako makasulod sa ila hunahuna. Sa labton sang iya katigulangan ini. Kung wala gintugan ni Jose ang formula, hindi mabutang sa peligro ang bugos naton nga kaliwat. Siguro,
Apang mahimo nga buligan man niya kita. Paano? Mahimo niya nga itugyan ato sa mga kaupod niya. Apang mas ginpili niya nga taguon ato. Wala niya to ginhimo. Tungod may simpatiya siya sa aton nga mga vampira. Ginhimo niya ato. Agod, protektahan ang iya kaugalingon kag pamilya. Intensyon niya nga hihatag ato sa Slayers. Apang tungod sa isa kahitabo, wala siya sang iban nga pilian, kundi ang taguon ini sa iya mga kaupod. Ano ang buot mo, Silingon? Ginkuha sang iban nga vampira ang pamilya niya. Ginpahog siya nga pamatyon ang mga ini. Kung ihatag niya sa mga kaupod niya ang formula. O kung ba nagbago ang pinsar niya? Tungod na ganyat naman siya nga mangin immortal? Kag makaangkon sang psychic abilities kasubong naton. Yanigin gusto naman niya nga mangin vampira sang ulihi? Hindi. Anong buot mo, Silingon? Para sa akon, hungod gagin paagaw nila ang crate gagin sudlan sang babae nga ini. Para madala ninyo ini diri sa aton kampo. Para mapalambot sini sa ila ang nahamtangan naton. Kag mahimo man, gagin sugo siya sang Slayer. Agod isa-isahon kita sa pagpamatay kung mahatagan na sang go signal halin sa ila. Hindi ba lang makatilingala? Nga basta na lang siya gintugyan sa aton? Shit! Animal! Ang akong armas, ihanda ko. Mapalayo kita sa namtangan niya. Madistansya kita sa iya. Unahan na lang naton siya. Palokpon na lang naton ang namtangan niya. Agod mapatay na lang siya. Hindi! Nga! Tago ang armas mo. Buksan kong kristal nga ini. Ano ba kinabuhat mo? Ba, ginbuksan ni Freya ang kristal? Ria, nagbuang ka na bala? Ngagit panghukas mo mga tubo kag mga alambre nga nagaangot sa lawas ng babae nga ina. Kaganon mong hiringgilya nga ina nga nasudlan sang stimulant? Pukawon mo bala siya? Tao siya, Arlo. Mortal! Nagakabuhi! Nagaginhawa! Mahimo nga dako ang sala nga nahimo sang lulo niya sa aton. Apang himali mo! Basi kung siya ang manginyabi, agod nga masalapuan naton ang bulong sa pamalatian nga nagatuhaw subong. Ano? Maalam nga tao si Lauro. Pareho siya kaalam kay lolo niya. Apang, hindi pareho kay Jose. Wala siya sang plano nga dulaon ang aton kaliwat. Sa baylo, nagapangita sang bulong si Lauro para sa balatian sang iya anak. Paano kung ang matukiban niya nga bulong, pwede man gali sa aton? Sa tion nga patyo naton ang iya anak, imposible na nga mahaylo naton siya nga magdampig sa aton. Kag buligan kita, nga pangitaan sang bulong ang virus nga ini, nga ari subong sa lawas naton. Sapat kag manugpatay sang tawo ang pagkilala sa mga mortal sa aton. Pamatud-an bala naton sa ilang matuod nga amo kita sini? Freya, hindi amo sinang bot silingon ni Arlo. Tuluka ba lang manghitsura naton? Gusto mo ba lang magbatsyag siya sang kahadlok kung magbugtaw siya? Nga ginapalibutan naton siya? Pwes, taguon naton ang aton mga bangkil kag malagba nga mga kuko. Kag kontrahan ninyo ang inyo kagutom kag kauhaw.
Paano kung siya man lang giling mangin kabangdanan nga madula kita tanan sa dalayon? Hindi, Arlo. Paano kung nabrinwas na sila nga mag-amay sa mga slayers? Kag ano nga ton kasiguruhan nga hindi hungod nga ginpakadto siya diri sa mga slayers? Agod nga matultulan ang aton hamtangan? Amuan bala sinagihapon ang ihambal mo? Kung pananglit mahal mo sa kabuhi ang ginahambala naton? Paano kung si Maylin ang sa lugar niya? Kag ikaw ang sa posisyon ni Lauro? Hindi mo pagpilion nga buhaton ang tanan nga masarangan mo? Maluwas mo lang ang mag-asawa mo? Wala ka sang nahibalaan bahin sa kabuhi ko, Freya. Gani, hindi mo pagpinsaron nga nakahibalo ka sang buhaton ko sa amo sini nga sitwasyon. Kung matuod nga desidido kagid sa plano mo, ginapahanumdom ko lang sa imo. Nga ara na sandig sa buhaton mo, ang kabuhi naton diri. Pananglit nagsala siya sa ginapatihan mo. Hulato naton nga maumpawan siya. Bah, si Paula. Naghulag siya. Bah, hindi. Do ginalagap na niyang iya paginawa. Nagakurog siya. Daw kasubong ba lang nga ginahuluman siya sa ice? Ang kasubong niya. Daw lapsag nga ginatugnawan. Kag nagakinahanglan sang habol ang lawas. Ang jacket ko. Ubahon ko ini kag itabon sa lawas niya. Damon, habulan ko siya sang jacket ko. Putson kong lawas niya sang jacket ko nga ini. Kinahanglan niyang kainit. Hindi na siya kontrolado sang temperatura sang incubator sa gwa. Ara na. Naputos ko ng lawas niya sang jacket ko. Ginatugnawan gihapon siya. Arika, ikunob ko bagid ang jacket ko ngayon sa iya. Kamo! Matulog lang bala kamo dira? Nga daw pariyo ba lang ang palukpon niya ang mga bagol ninyo? Wala sang isa nga naghulag sa mga kaupod namon diri. Nahangpan ko sila. Kung sa iba niya kay gayunan, mahimo nga malikaw man ako kay Paula. Apang dumay mabaskog nga puwersa nga nagatulod sa akon nga buligan siya. Hakwaton ko siya. Damon? Anong ginabuhat mo? Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatang umagsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Yari ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod. Panamiyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga iladlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos
ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kagbangod kay sa sining nga mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sining nga Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan nga mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. So kabay pa, nasa sining nga mga adlaw sa Semana Santa, mag-upot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. God bless you all. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balat. Gol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo
Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bumbo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, nga ginpasakop ni Valentin, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know. Salamat. Nakasuksukin man ako sa mataro nga bayo. Ang maayo pa, magwa ako Manaog ako sa loan. Medyo nagagalom. Apang hindi man siguro magtupa ang mabaskog nga ulan. Nanay Pitang, siling mo, nagapangabayo si Miguelito. Ay, oo. Pero dugay-dugay siguro. Ari naman siya. Amo pala? Kung gusto mo nga magwa, senyorita, magpadayon ka. Magsulod ka lang karon kung magtupa ng madamol nga ulan.
Nagapaniliti. Diri nala ako mapaligad sang oras sa gazebo Hindi ako magwa. Kay base kung maglain ang pamatsyag ko, kung matalitian ako. Mapungko ako diri. Ba, si Emma. Ato siya sa unahan. Kaginasabak niyang iya baby. Ang iya mga kaupod ng mga kabulig. Doon na batsyagan kong ila kaaki nga nagatulog sa akon. Hindi nila ako magtulog sa ila. Diri ako matubang sa mga matahom nga kabulakan. Senyorita Blanca? Ba? Gintawag ako ni Emma. Mapalapit na lang ako sa ila. Emma? Ari ka na diri sa gwa? Kinahanglan mo pa ang pahuway, Emma. Kag ang baby mo, basi kung maambihan. Talithi man lang na senyorita Ginapakita ko lang sa ilang baby namo ni Badong. Kung sa bagay, hindi ko ikaw mabasol. Kagwapo sang baby mo, kagka-cute. Ano galing ipangalan mo sa iya? Anghelo, senyorita. Kag malipay gid kami ni Badong kung makatambong ka sa bunyag sang amon nga baby. Salamat. Ba? May nag-abot? Nagasakay sila sa karo? Ginbuksan ni nung Valentin ang gate. Kanday sinoy na sila? Sila? Malayo na sila nga paryente ni Choy Inting. Amo gali? Dito ina sila yung nag-i-star sa suba, malapit sa Banwa. Nabatian ko kaina nga nagasugilanon si Choy Inting kag si Badong. Nga nagadako kuno ang tubig sa suba. Kag nahadlok sila nga basi bala kun magbaha naman. Ganigin pasugat sila ni Choy Inting. Diri kuno anay sila ma-star sang temporaryo. Sa din sila matulog? Bati ko kay Badong. Dito kuno ina sila mapasilong sa kwadra sang kabayo. Nga aman, nakaagi na bala baha diri sa inyo? Ay kada tuig senyorita Amo matuod. Kada tuig niya senyorita ang baha. Kadamo sa nagkalamatay tungod sa baha, senyorita. Nahadlok gani ako magpanumdum. Kibasi bala kun masulit naman ang natabo sang nagligad, ha? Oti, anong nahimo sang inyo amo bahin sini? Wala man na siya diri permi. Man masami na siya nga nagapanakayon, kaupod ang giabyan. Sila na lang gani ni Choy Inting kag ni Badong ang nagahimo sang dike Agod ba lang nga mapungga ng tubig? Apang dawala man pulos. Gani ginuntatan na lang nila Masami siya nga nagalakat? Kag ginapabayan lang kamo sa piyak sa nagakatabo? Oo, day. Upod man niya si Senyorito Samuel. Daw nabatian ko ngalan ko Mayong aga, Senyorito Samuel. Ano ba ginahambala ninyo? Ginahambala namon ang bahin sa pagbaha sang tubig halin sa suba. Wala ba kamo sang buhaton bahin diri? Paanong mga tawo? Grabe siya magambal. Marakat gani kami sa bungi para nga kayuhon ng dike. Apang wala man sang pulos ang una nga dike. Ano kinalain sa buhaton ninyo? Bay, paano mo nahibalaan na senyorita? Nabatian ko lang sa mga tawo. Ay, salamat. Wala niya ako ginbuking. Amatuod gani, wala kami sa napinsaran nga lain nga paagi Kaya subong mo lang kami diri ng tinir. Kagamo pa sining panahon? Kuna mo, maupod ako. Ha? Kagano naman na nahibalaan sa isa kababae sa pagpugong sang tubig sa suba. Kaglawas na, hindi ba lang hindi ka man pwede nga makagwa sa gay? Ang nahibalaan ko, hindi ako pwede nga magwa kung wala sang bantay. Apang kung kaupod ko ikaw, pwede man siguro. Kag may eksperyensya ako sa mga amo sini nga sitwasyon. Tungod natabo ng amo sini sa amon asyenda. Dapat, laino nang alagyan sang tubig para nga hindi mag-awas ang tubig sa suba. Pero hindi ko ikaw mahimong adalon dito Wala na sang panahon. Dali na!
Anong siling mo? Wala siya? Sa din siya nagkadto, Valentin? Ato sa suba si Senyorita Blanca, Senyorito. Nagbulig siya sa pagpugong sang nagadako nga tubig sa suba. Hindi pala naghambal na ako nga hindi sa mahimo nga magwa dire. Pero kaupod man niya si Senyorito Samuel, Senyorito. May kaliwat siguro nga manughiwit ang babae nga to ay. Basi kung gin-orasyonan niya si Samuel, gani nagpasugot ini nga mag-upod sa iya. Ano ka gani? Senyorito, sa di nga makadto. Gabi na, Senyorito. Apason ko sila nga duwa. Oh, Miguelito, amigo. Ano ka na gali? Si Samuel, may kaupod sa nga bataon nga nagalakat. Kagkahigko sa ila. Anong natabo sa imo, Samuel? Nga napuno ka mo sa lunang? Nagawas sabing tubig sa suba eh. Kag salamat na lang kay Blanca, kay napungga namon ang tubig antes magbaha. Ano? Kung tinsubong si Blanca, ha? Ginhatagan ka bala niya sang pabor? Pagkatapos ka mo mabuligan sa inyo jutay nga proyekto? Ganikin pabayaan mo na lang siya nga makalakat? Maayong gabi, Senyorito Miguelito. Bay, Blanca? Ikaw, ina? Bay, abigwanay kung lalaki? Malipayon nga pagbalik. Daw hindi naman gusto siguro ang pagpasibangod mo sa iya, amigo. Kaganay ka. Ano inang ginasuksok mo, ha? Hindi ako makahulag sang maayo kung masuksok ako sang palda. Mabudlayan ako magsakay sa kabayo. Kag mabugat ina kung mabasa sang ulan. Bisan pa! Kag nagsiling ako nga hindi ka mahimo nga magwa. O kung maglapaw man lang sa gate. Ang siling mo, hindi ako mahimo nga maglakat. Magluwas lang kung may kaupod ako. Kakita mo man nakaupod ko si Samuel? Wala ka sang matarong nga kwestiyonon ang mando ko. Kag wala ka sang matarong sa pagsabat kung naghambal ako. Wala ako sang ginsupak sa mando mo. Bisan pa mangkuton mo pa si Samuel? Wala ako naghandom sa pagpalagyo. Oo, gusto siya. Hindi na pagdaliga pa si Samuel. Kag wala ka sang matarong, magpahilabot sa problema sa mga tao ko. Kinahanglan nga may magpahilabot. Tungod wala ka man sa ginhimo, agad nga buligan sila. Bay, nakahibalo ka bala kung ano ang kahimtangan sang banwa? Ha? Nakahibalo ka bala nga samtang nagakalipay ka kag naga-enjoy sang lagaw ang mga tao mo dire na peruisyuhan tungod sang pagbaha sang suba kada tuig? wala ka sa matarong sa paghambal sina sa akon. Wala. Ginapahog mo bala ako, senyorito? Ano pa balang buhaton mo nga wala mong pa mabuhat sa akon? Madugay na ako na kay Balo. Nga maitom ang kolor sa akong kalag. Apa nga bala nga gusto ko gyapon ini nga hinakpan? Senyorito? Ba, ginsunod niya ako. Ano ina? Gusto lang namon mahibalan. Kunya nga hinali ka lang nga naglakat. Kagintalikdan kami. Amag di ba na sila kagrabe ang kaakig mo sa amon? Gusto ko lang kuntani nga magpangayo sang patawad. Wala ko na paminsar nga bago ka lang nag-abot. Kag kapoy.
Kung tani, mapinsaran mo nga hindi ako maghalin diri. Nga hindi ko kaupod si Bea. Kag hindi mo lang kung tani pagpakalainon ang pagbulig ko. Nakita ko abi nga may mahimo man ako eh. Nagahambal ka lang sa matuod. Gusto ka. Madugay ko na napabayaan ng mga tao, Dre. Kagbuhas, ako mismong mamuno sa pagkayo sa Dike. Hindi na kinahanglan amigo Ba, kag nga Samuel? May suwestyon si Blanca nga sabay lo nga mahimo sang dike liwat. Matukod na lang kuno sang bag-o kuno nga dike kay ililigan sang tubig. Kag nasuguran na namon ina kaina. Amo gani nga nagabihan kami. Apang kinahanglan pa sa madamo nga trabahador para matapos ini dayon. Dumataway naman siguro buwas ang kalibutan. Dapat, dasigo na lang nato ang pag-obra. Daw naghahampanay nagigamo sa maayo Ano? Ikaw ba na Miguelito? Kabuang gid mo sa imo. At sige na, senyorita. Maglakat ka na. Nagkibalo kami nga kapoy ka man katama Magpahuway ka na. Madamo nga salamat, Senyorito Samuel. Maayong gabi. Daw sobrang pagsalig mo sa iya. Basi nalipat ka. Kung ano siya sa aton plano, Samuel. Aba, Miguelito, daw nagapangimon ka, ha? Wala ako nagapangimon. Nabala ka lang ako. Nga basi kung nalumay ka na niya. Parehos ang kinhimo niya sa akon. Ano ka bala? Oo, matahong siya matuod. Apang nakahibalo ka man, nga hindi ang tipo niya ang gusto ko. Ang tipo ko nga babae, ilang maripayo nga kaupod ako. Apang wala nagalagas ang kasal. Ang tipo naman ni Blanca, nga isa ka inosente, mabudlay bayaan kakalimtan. May buot ka bala si Dingon? Wala. Wala. Napinsaran ko lang mas bagay ka mga duha Siya ang tipo sang babae nga kinahanglan mo. Wala ako sang kinahanglan nga bisan ano sa iya, Samuel. Gamiton ko lang siya para sa pagtimalos. Kag mabawi ang akong utod, amoy ng tandaan mo. Buwas, madamo kita sa dapat nga buhaton. Ganing mayo pa. Magtulog ka na. Ate, sige. Mayang gabi na lang sa imo. Kagkabay nga patulugon ka sa mga murto subong nga gabi para maging maayo ang pagbugtaw mo buwas. Hindi ako makatulog. Daw morto nga ginaduaw ako sa nga imahin. Nga nagasuksos ang basa nga bahayo pang lalaki sa diin. Nagapilit gid sa iya lawas. Kag makita ang kurba sini. Bullshit. Siya gid na may salas ang talan niya ini. Siya gid. Oh, hari naman. Nagpalanginit naman ang bugos kong lawas. Oh, Litsi! Litsi!
Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito nga ginpasakop ni Valentin kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Kilala mo ba lang hubog ngayon eh? Oo. Bayaw ko siya. Ben, dali na. Nong, pwede ko ba siya madala sa likod? Sige. Dala to. Paumpawi siya dito sa likod. Baw, kung hindi lang agin buligan mo ako dire sa bar, sang wala ako makakuha sang kabulig, hindi gid ako magpasugot. O sige na. Dala tong hubog ngayon na. Kag paumpawi dito. Dito ka mo sa likod. Para nga hindi ka mo makaistorbo dire sa bar. Ben, maghulat ka lang dari ha, kay makuha ako sang kape. Ano balay? Hindi ko na mahibalaan kung anong nagkakatabo sa akon. Nagkainam ako sa mata mo. Kag wala ko mahibalaan kung anong ganapanghambal ko. Kag subong, wala na ako sa trabaho. Ano nga gamo ba lang ginsudlan ko ngayon eh? Ano? Ben, narin nagling kape mo. Ina, para nga maumpawan ka dayon. Wala na ako sa obra. Wala na ako sa puloyan, Susan. Kagsubong na sa tuman ko. Na si Luisa daw wala na siyang respeto sa akon. Ay hindi ko man siya mabasol. Matuod, hindi ko siya mabasol kung mangita sa sang ibang lalaki. Kung di bulos sa akon.
Papangampot ko na nung akong buhaton. Kunimuon niya ina. Hindi ko mahibalan ang buhaton ko. Mapuli na ako ha. Apang kinanglan, madula ng kahulugbon ko ngayon eh. Kagambot kun maano siya kung makaibalo siya. Wala na ako sa obra. Sige ha. Dahil lang ko makasandad ba? Kita mo? Bisan sa paglakad, dos hindi na ako makaibalo magtikang. Ay, ang bota! Natak-an ako magpamati sang ginareklamo mo, Ben. Hindi naman ikaw may problema. Sobra pa dirang problema ko, Ben. Ganit kiputang baba mo, ha? Kag mag-untat ka na sang pagkaluoy sa kaugalingon mo. Wala man ako nagsiling-simo nga buligan mo ako. Pero nagapasalamat ako kay ginbuligan mo ako, subong. Kung tani na preso na ako. Kung mataboy na, ano na lang ang isiling ni Luisa sa akon? Natakano ako sinamamati. Puro na lang tanan Luisa. O sige na. Pauli na to kay Luisa mo. Puliin na to si Luisa. Halina. Halina, Ben. Ba? Susan? Ano natabo sa imo, ha? May ginambal pala ako sa imo, hindi amo? Ito sa buang ka. Nakaibalo ako sina. Ano ba na nabatsyagan ko ngayon ni Subong man? Nakaibalo ako. Na may pagtamod ako kay Ben. Ang dumdum ko na dula na ini sa makilala ko si Jonar. May mga butang nga wala ka makahibalo, Ben. Ano ba na, Susan? Utang nga buot, Ben. Magaling ka na. Magpauli ka na sa imo mahal nga si Luisa. Nagapangimon kasi yan, no? Alin sa una nakaibala ko na nagapangimon kasi yan. Nakahangop ako sina. Susan. Ben, amo na ining tugay ko na nga ginahulat. Amo na ini, Ben. Sorry, Susan. Abi mo, hindi ko maibalaan kung saan ako makatulok sa magulang mo. Pagkatapos nga nahimo na ito nini. Nga nahimo ko ini sa iya. Kag sa imo pa. Ubog lang ako kung nga nahimo ko ini sa imo. Ubog lang ako, Susan. Untating ginahimo mo nga ina, Ben. Hindi sini makahibalo si Luisa. Ina kung sugiran mo siya. Tapos na ako. Wala na ako sa pulos. Wala na ako sa mapabugal pa. Wala na ako sa paglaom pa. Mahimo bala, Ben? Ang laom ko kung makapadugay ako sa reklamo mo nga ina. Apang natak-an na ako. Nga ba nga naglaom pa ako nga inlove ako sa imo. Kag hopeless ako sa imo. Primero pa lang natabo ini sa kabuhi mo.
Apang wala na sang maayos sa imo? Hindi mo masarangan? Pangitais ang puluyan ng asawa mo kag ang iloy mo. Si Luisa pang nagapangita sang pagi? Kung sa ano ka mo makakita sang masayluhan? Hindi ka makatinir sang pilakadlaw sa lubrahan mo. Hindi ka makatubang sang bisan ano nga butang sang tadlong. Sa baylo, lain ang ginaatubang mo. Kintalasa mo pa ang mangud sang asawa mo. Hindi makatilingala. Kung mangita sang iba ng asawa mo. Anong siling mo? Ha? Anong siling mo, Susan? Anong siling mo? Ha? Siguro ako! Hindi ko pagyugyug ka, Ben! Nasakitan ako! Anong siling mo? Nga nagpangita sa iba niya lalaking asawa ko? Amo inang buot mo silingon? Hindi pala? Ha? Hindi, Ben. Nagsala ka. Nahambal mo na, Susan. Nahambal mo nga akong asawa. Nagpangita sa laing nga lalaki. Kagaron isugid sa akon. Isugid sa akon kung sino ina ang lalaki. Maghalin ka na, Ben. Hubog ka lang. Hindi mo sinang ginapaminsar mo. Magpauli ka na. Hindi. Nagdugo nga akong ilong. Sino siya? Sino siya? Bob! Bob! Palagi ako, Bob! Bob! Sugira ako. Sino siya, ha? Hoy! Hindi ka mag-intradre. Palayo! Tare-tre! Buhi ako. Buhi ko. Buhi ako! Boss, are na. Nagapos ko na siya. Nabaklit ko na siya sa likod. Wala ka sang kabalaslan nga tawo, Ben. Ha? Uyatin ninyo sa sangmayo. Agud nga hindi siya makabuhi. Buhiin ninyo ako. Buhiin ninyo ako. Gintugtan ko ikaw nga makasulod sa kwarto. Agud makuha ang kahubog mo. Pagkatapos, amo pa sining buhaton mo. Ginbuligan ka na niya. Pagkatapos, gintampa mo pa siya. Kung wala na akong mahadlok ka makuhaan sa lisensya, hindi lang amo sinang maabtan mo dire. Wala ka sang huya nga babae ka? Wala ka sang huya, Susan? Pamagulat ka lang, ha? Kay isugid ko kay Junar ang ginhimo mo. Tandai lang. Tandai ni. Buhaton ko ang tanan. Agad makaibalo siya kung ano kang klase sa babae. Kag makaibalo siya nga baratuhon ka nga babae. Kaplog! Layas na! Paano ko nagkahigugma si Jonar sa akon? Kag matuman pang amon plano nga to, ha? Kag siguro, ginhimo lang niya nga kalingawan ang babae nga ato. Kag ano gid? Kung gahimo sang kalingawan si Jonar, hindi ba lang nga ginahimo ko man ina kay Ben? Buhi ko. Dali na, magwa na ta. Dali! Buwan na! Dalihan na! Hindi na magpabugtoy! Animal na! Karatihon ta karon! Kwa! Susan! Susan, maluay ka. Sugira ako kung sinong lalaki ni Luisa. Sugira ako kay kung hindi. Magkaibalo si Jonas sa natabo sa bunga gabi. Si Eric! Ang lalaki amo si Eric. Ano? Siling mo? Kalain sang tagway niya. Kaakig kagkakibot. Hindi ako makapadugay sa pagtulog sa iya. Ay, mabalik ako sa sulod. Dire. Mapungko ako, dire. Oh, Diyos ko. Patawaran lang ako ng Luisa. Habang si Jonar ang tanan sa akon. Si Jonar. Dira ka! Hindi na ako maluyag.
nga magpakita ka pa diri liwat. Ha? Hindi ko kinahanglan ang mga tao pareho sa imo. Do, dako gid ang problema mo, Meg. Ang asawa mo gali nagkadto sa iban nga lalaki. Kag wala sa makabasol sa iya. Siguro, mas maayo si Eric maghimas. Maayo siya diin sa imo. Kag kung ako sa imo, malumpat na lang ko sa taytay. Sige na. Husto na ina. Dali na. Mabalik na kita sa sulod. Dali. Ito na sila. May gani kaginbayaan nila ako diri. Matindog ako. Mapauli na ako. Hindi ako makapati sa ginsiling sa ako ni Susan. Hindi ako makapati nga si Luisa. Makikrelasyon sa kay Eric. Ang akong kaaway. Pwede na ako makatultol magpauli. Mas mayo pa siguro kung maglumpat ako sa kanal. Wala na ako sa pabuton pa. Wala na sa bisan ano nga nabili na sa akon. Agud gustuhon ko pa nga mabuhi. Arang kanal. Ang dako nga kanal. Punuin na sang tubig. Nga nagailig pa kadto sa dagat. Ari. Kadalom sang tubig sa kanal. Kagkaitumpas ang tubig. Nakabatsag ako sa bungsang kahatlok. Apang malumpat ako. Gusto si Susan. Hindi makatilingala kung ang imo asawa magpagita si iban nga lalaki. Kakamoy na ginbuhat ni Luisa sa akon. Nagpangita sa sanglaing nga lalaki. Nagsiirik pa. Saan mo nabuhat na sa akon, Luisa? Kaya si Eric ba? Hindi ko ini mabaton. Hindi ko mabaton, nene. Masaka ako sa taytay. Ari na ako sa taytay. Nakasaka na ako. Apang paano kung... Apang paano kung nagabutik si Susan sa akon? Paano kung nagabutik lang siya? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo!